Nagtabok pahalin sa isla sang Negros Sanday Blesron sa Luweta kag Green Shuang alun say mga 17 anyos padulong sa Iloilo. Agud gid lamang makakuha sang admission test para sa kurso nga nursing sa West Visayas State University o Conwibsu Main Campus sa distrito sang La Paz. Marso 9 tuig 2025. Si Luweta ang taga La Castellana Negros Occidental kag si Chua naman ang halinpas sa Dumaguete sa Negros Oriental. Suro kay Chua, Biyernes ang hapon nagbiyahe na ini halin sa ila kag nagtener sa kakilala bangod luya gid nga makasulod sa nasambit nga universidad nga kilala nga naga-produce sang top notcher sa tagsa ka Philippine Nursing Licensure Examination o kon PNLE. Dugang paniya nahibaloan sini nga mataas ang standard sang WIVSU kag luyag niya i-challenge o kon ihangkat ang iya kaugalingon agud mahibaloan kun diin kutob ang iya masarangan. Samtang suro naman kay Luweta, luyag sini sang panibag-o nga environment o kon palibot kag suportado man ini sang iya pamilya sa pagkuha sang kurso sa amo nga bulutuan. Para sa akon, since taas man ang standard ka West V, so ganahan ko nga ma-challenge akon self na kung kaya na ako ni mas kaya pa na ako nga mag-reach sa high level. Kay sa Negros daw, san Riverside yun, no? So gusto ko mabalaan ang culture sang WIVSU kung ano ang ilang standard nga tani ma-reach ang standard kag Nahibaloan nga masobra 10,000 ka mga estudyante ang nagkuha sang examination sa WIVSU Main Campus. Kini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.